to 88.1 Kader FM, 88.1 Kader FM, an emergency humanitarian radio for the family and community. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sa ngislo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan sa gilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatsyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit-tugas ng COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagpinahin-pahinay sang amon pungsod.
Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa indi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo, kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagikugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panintugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyudad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ng India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras sa 88.1 Kader FM Philippine Standard Time, alas 4:40 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Mayo nga pon Banwa Syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayo nga pon Pilipinas. Mayo nga pon sa aton nga mga uturan nga matag Palamati sa 16 ka banwanan sa probinsya sang Capiz. Sa 47 ka barangay sa syudad sang Rojas, sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Aklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, and as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot wag sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad dara sa Marchador Arsanas Trade Center sa may Burgos Talipapa. Sa mga pampubliko nga merkado diri sa syudad sang Rojas kag sa probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo dira tanan-tanan. Sa aton nga mga kalagad sa abroad. Aton nga mga overseas Filipinos. Kapadayon nga nagsuporta kag nagatutok diri sa aton nga pagpangalagad sa Kader FM. Ay, ang yara sa tagsa nila ka mga panimalay. Kamusta doon tinyo dyan? Kabay pa nga yara kita sa gihapon, no? Sa maayong nga kaimtangan, mga kalagad. Ang iban sa ato, no? Miyembro sang 4Ps. Nagapulo pamahaw, nagapulo pungko, nagapulo pamati, kag nagapulo pa mong karo. Kabay pa mga kalagad, no, nga safe kita kag sa aton nga makuturan, no, nga nagatrabaho kag sa mga nagagawa kun masami nga nagagawa sa ilatag sa mga panimalay sa gihapon. Hindi gid magkalipat sa mga minimum public health protocols. Bangod hasta sa karon padayon sa gihapon nagataas ang kaso sa COVID-19. Hindi lamang diri sa syudad sang Rojas, kundi man sa bilog nga probinsya sang Capiz, kag sa bilog nga Pilipinas mga kalagad. Kadi sa gihapon halong gid kita ha. Sa gihapon nagapamati kamo sa emergency broadcast ng 88.1 Kader FM, pinaagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center, kag sa pangalan sa aton station broadcasting. Sa aton nga overall chairman is Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Renflor, aton Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa aton nga Station Manager Reverend Father John Davy Balya, aton nga mga Technical Director Alagad Mingming Wego kag Engineer RJ Borja. Aton nga Partner Technical Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Ang inkaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa tawo, ini naman sa Alagad Real de la Rosa. Optin nyo kinabalwa diri sa aton nga pangalagad sa Kazakh Special Coverage para sa Miyerkules nga edisyon, Hulyo 21, 2021. Ay, sala, 28 na gali. Nagbalik tako na. Hindi ko gusto matapos ang Hulyo, ha? Mamambala. Ano mong bot sini alagad, Jin? Hulyo 28, 2021 mga kaalagad, no? Miyerkules nga adlaw sa liwat. Pasensya. Porque klase suspension, porque wa edukasyon. Pero padayon gyapon. Oras na to, alas 4:44 diri sa aton nga palatuntunan. May nga po nanay kay alagad Benny Dalida, kag sa family Dalida dira sa may ano ga tawag diri sila? Basta dira sa may Inso Arnaldo na mayong hapon sa inyo dira tanan-tanan. Sa kay Sir Hernan Solano Claveria mayong hapon man. Mehorada. Sigdasig. Ay bagay ako nagatutok ano sigdasig. Sa Mejorada Subdivision dira sa may Inzo Arnaldo. Mayong hapon ang dira sa family Dalida. Sige, sa mga nagasaulog sila nga kadlawan, happy birthday. Especially sa kay PD. Kadlawan ako ni PD. Ako na anay provincial director sa Capiz Police Provincial Office, no? Kay Sir Julio Gustilo, happy birthday, sir. Serving with a happy heart kag saludo gid kami sa imo, no? Nagapati kita nga wala nagatapos sa ano nga posisyon man, no? Ang pagbulig sa iban kag for sure madamo pa ikaw gihapon mabuligan, no? May mga upod kami. Actually ako, sir, no? Wala gali kami balay, sir. Nangayo na bala.
Anyway, sa tanan-tanan ng risaulog sa ilang kadlawon, happy birthday. Sa mga nagasaulog sila anniversary, happy anniversary. Sa nagasaulog sila mansari, happy mansari. Pag ano pa na ginasaulog ninyo, kabay pamangin, happy kita tanan. Kag sa gihapon maangkon naton, no? Ang padayon nga grasya, on bugay sa aton mahal nga Dios. Oras na tas 4:46 diri sa aton nga pangalagad ang mga balita nga natipon sang 88.1 Kadar FM News Team nga aton karon pagatagan sang nagakaigong pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa aton nga Pangulong dinalan, balita lokal, mga medical student plano nga mabakunahan sang syudad samtang St. Joseph Vocational Technical Training Center kag Rojas City Government magatingo para sa educational sponsorship. Kag Rojas Memorial Provincial Hospital nakapatigayon na sang pagpangbakuna sa masobra size meal ka individual. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita Regional, 436 ka panimalay sa Western Visayas nagkalawasak bangod sa habagat. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita National, kasos ang COVID-19 sa National Capital Region nagtaas sa kapin 47%, samtang 8 ka close contacts ang Delta carrier sa Bacoor nagpositibo sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kag balita sa Caritas, Cardinal Advincula ginpanginbulahan kag ginpasalamatan si Heidelin Diaz. Samtang mga pinakapigadong pamilya sa Pilipinas pagabuligan sang Caritas Manila kag Acensure. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kaya ito banwa mga balita ang aton karon pagatagan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Apang bago na aton anay baloon ang lakat sang panahon subong nga adlaw. Kadar FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Sandig mga kalagad sa pinakauling nga datos sang DOST Pag-asa. Sa gihapon, ang southwest monsoon ang nag-apekto sa bilog nga bahin sang pungsod Pilipinas. Sa forecast weather conditions ang Pag-asa, ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Apayao, Abra, Benguet, Zambales, Bataan kag Occidental Mindoro ang maka-eksperyensya sang monsoon rains. Tugas sang southwest monsoon, may posibilidad sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tion sang mabunok nga pagulan-ulan. Samtang Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, bahin sang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Mimaropa, Antique, Aklan, maka-eksperyensya sang makanay kung nalulapta nga pagulan-ulan na tugas ang southwest monsoon. May posibilidad sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tion sang mabunok nga pagulan-ulan. Ban nga bahin sang pungsod Pilipinas na ang Western Visayas sa mga probinsya sang Capiz, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may manaka nga pagulan-ulan, pagpanagub kag pagpangilat tugas sang southwest monsoon. May posibilidad sang pagbaha kag landslides, ilabi na sa tion sang mabunok nga pagulan-ulan. Sa forecast wind and coastal condition, sadig sa pinakuling nga datos sang DOST Pag-asa, ang Luzon kag Visayas maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin gikan sa southwest, samtang kasarangan tubtub sa mabaskog ang kadagatan. Ang balod nagalabot sa 1.2 to 4 meters. Mindanao, makanay tubtub kasarangan ang huyop sang hangin na southwest, samtang makanay tubtub kasarangan naman ang kadagatan 0.6 to 2.1 meters ang balod. Pinakamainit nga temperatura 27.6 degrees Celsius alauna 50 kaina sa hapon, samtang ang pinakamalamig na temperatura 25.8 degrees Celsius alas 8 kaina sa aga. Sunrise alas 5:38 buwasaga. Sunset alas 6:27 karon sa gabi. Kadar FM Balita para sa Bantay Panahon. Bantay Panahon. Liton kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita na tuy sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan. So umandari sa pungsod Pilipinas, sa Western Visayas, sa probinsya sang Capiz,
kag sa syudad sang Rojas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sanding mga kalagad sa pinakauling nga datos sang Worldometers, ang COVID-19 sa o na kaso ng COVID-19 nga nabalag sa bilog nga kalibutan naglabot na sa 196,006,221. Samtang ang sa mga sambit nga numero 4,193,322 diri ang mga nagtaliwan, 177,690 kung 690,506 ang mga nag-ayo. Diri sa pungsod na Pilipinas, sandig sa pinakauling nga datos ng Department of Health Philippines. Sa datos nga nabalag subong hapon, may dugang naman nga 4,438 ka mga panibagong kaso sa COVID-19. Samtang may 6,149 ka numero sa mga nag-ayo, pag 84 ang mga nagtaliwan. Ang Pilipinas sa karon nakabalag na sa 1,566,667 ka mga kumpirmadong nga kaso sa COVID-19. Porsyento sa mga porsyento sa mga aktibo nga kaso yara sa 3.5% kung kabuusan nga 54,552. Samtang porsyento sa mga nag-ayo 94.8% kung kabuusan nga 1,484,714. Porsyento sa mga nagtaliwan 1.75% kung kabuusan nga 27,401. Samtang diri naman sa Western Visayas, sandig sa pinakauling nga datos sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development. May dugang nga 419 ka mga kumpirmado nga kaso nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa diin ang kaso karon sa COVID-19 sa bilog nga riyon sa nagdangat na mga kalagad sa 82,261. Ang mga nagapabiling aktibo yara sa 10,240. Samtang sa disposisyon sa mga aktibo nga kaso, ang asymptomatic 54.43%, mild 39.33%, moderate 3.28%, severe 2.85%, kag critical 0.11%. Samtang diri naman sa aton sa probinsya sang Capiz, sadig sa pinakauling nga datos sang Capiz Provincial Health Office, may dugang 64 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa diin ang Capiz sa karon o ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa Capiz, nagdangat namang alagad sa 5,250. Porsyento sa maktibo 7.70% o kon 404. Porsyento sa manag-ayo 86.99% kung 4,567. Porsyento sa managtiliwan 5.31% kung kabugsan nga 279,000 o kung 279. Samtang diri naman sa syudad sang Rojas, sandig sa pinakauling nga datos sang City Health Office, may dugang nga 37 ka mga panibagong kaso sa COVID-19 nga nabalhag kahapon nga adlaw. Sa rin sa karon, naglabot na sa 207 ang aktibo nga kaso, 2,231 ang mga nag-ayo, 112 ang nagtaliwan, kag kabuusan nga 2,590 ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Oras naton sa 88.1 kada FM Philippine Standard Time, alas 4:55 diri sa aton nga pangalagada. Ang kaundan sa aton nga ginpanglinyada nga headlines, aton nga pagapanumbalikan matapos sining importante nga pahibalo. Standby. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot,
Pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera 1 ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Maggamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang 2 ka adlaw. Magsugot sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtub nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Kader FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast, agud madulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton, kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag sarang ninyo mabatian sa tagsa ka adlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw.
para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Riel de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras 88.1 Kader FM Philippine Standard Time alas 5:01 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balik diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage sa gihapon kaupo ninyo alagad Riel de la Rosa. Paibaluan ay sa aton nga mga kaalagad ang St. Joseph Vocational and Technical Training and Assessment Center Incorporated sa Archdiocese of Capiz nagapahibalo sang opening sang senior high school program. Test the accredited school, no tuition kag miscellaneous fees, free laboratory toolkits kag uniform. Sa dugang impormasyon kag para sa enrollment, magbisita kung makig-angot sa St. Joseph TechFoc Facebook page o kung magtawag sa telephone number 620-7409 o kung sa cellphone number 0930-262-4396. Sa liwat 0930-262-4396. Sa St. Joseph, trabaho sigurado! Samtang nagsugod na ang enrollment period sa Colegio de la Purísima Concepcion para sa elementary, junior kag senior high school, college, School of Graduate Studies kag College of Law. Wala na sa admission test nga pagapatigayonon. Sarang nga matigayon ang enrollment online. Magkato lang sa official Facebook page Colegio de la Purísima Concepcion para sa link. Sarang man makabisita sa Purisima o kung magtawag sa numero 6214-192 Local 106 Smart 0920-953-4104 sa liwat 0920-953-4104 Globe 0917-564-7505 sa liwat 0917-564-7505 para sa dugang nga impormasyon. Mag-enroll na sa Purisima ang eskwelahan sa Archdiocese of Capiz sa pagbaton sang kalidad nga katoliko nga edukasyon. Samtang sa mga nagapangita sang trabaho, ang Talk Station Rojas nagapangita sang online English tutor. Nagapangita kabala sang trabaho nga non-toxic kag friendly environment. Come and be part of the team and be an online English tutor for Korean students. Apply now for a good basic salary, incentives kag benefits such as PhilHealth, SSS, Pag-ibig, 13-month bonus, paid leave kag chance for promotion o kon higher incentives that you will enjoy. Qualifications: with or without teaching experience, has good written and oral English communication skills. English major is an advantage but not required. Can work from 1 p.m. to 10 p.m. Monday to Friday. Benefits: basic salary plus incentives from 15,000 pesos to 25,000 pesos and up monthly. Fixed basic salary with or without students. Fixed weekends off. Full governmental benefits. And you may send your resume through Facebook Messenger and they accept walk-in applicants from 10 a.m. to 4 p.m. Located at Capiz Government Business Center, room number 14, 3rd floor. Join them now at Talk Station Rojas.
Oras nato 5:05 diri sa aton nga pangalagad kag last nga pahibalo. Sa aton nga mga kaalagad, subong man sa tanan nga kapisnon, panit ananon. Suportahan naton sa liwat si Cherry Angel Ann Flejoles, ang aton official candidate, unofficial candidate sang Capiz para sa Miss Universe Philippines 2021. Paano naton siya suportahan nga mangin kabahin? Kung makasulod sa top 75, mag-download sang Miss Universe Philippines application. Kagatanan nga ako na every MUP app user sarang makaboto one vote per day for any delegate. Pero of course, hindi na sang any delegate, kundi only Cherry lang, no? During the voting period. Ang voting for the Headshot Challenge nag-umpisa na sang July 26 kag magatapos ini sa August 1, no, sa Domingo 11:59 PM. Vote only for Cherry to make sure your vote counts for Capiz. A vote for Cherry is a vote for Capiz. Again, download Miss Universe app. Kagadto ka sa voting section. And of course, i-click lang ang pangalan kag subuman ang headshot picture dira ni Cherry Angel Ann Flejoles. Madamo gid nga salamat. Oras nato na 5:07 diri sa aton nga palatuntunan. Diretso kita mga kalagad sa pagdulong sa inyo sa mga balita nga natipon sang 88.1 Kader FM News Team diri sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kag sa labing una naton nga balita lokal, mga medical student plano nga mabakunahan sang syudad. Para sa paghatag kaundan sa nga balita, yara sa line number 3 sa Alagad, Champagne Diaz. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Natala na nga pagabakunahan sang gobyerno lokal sang syudad ang mga estudyante nga nagakuha sang kurso nga may kaangtanan sa medikal nga sektor kag iban pa nga allied health courses. Ginpahayag ni Roxas City Mayor Ronnie Dadivas pinaagi sa opisyal sini nga Facebook page nga isa ang nasambit nga sektor sa prioridad nga mabakunahan bangod sa risgo sang trabaho bilang manugtatap sa mga pasyente nga nagadangop sa mga ospital. Suno pa diri nga ginpakamaayo sang gobyerno lokal nga buksan ang pre-vaccination registration para sa mga estudyante nga pumuluyo lamang sa syudad bangod sa karon limitado gihapon ang supply sang bakuna. Prioridad nga mabakunahan ang mga estudyante nga naka-enroll subong nga school year 2021 to 2022 kag may schedule na nga mag-duty sa ospital o kung magaserbisyo sa komunidad nga ginalakipan sang medical, nursing, midwifery, medtech, physical therapist, pharmacist, radiologist kag nursing aid. Sa nahibaluan, naglabot na sa 4,063 ka mga pumuluyo sa syudad ang nakakumpleto sang bakuna samtang 6,657 diri ang nakabaton sang una pa lamang nga dose o kung kabugusan nga 10,720 ka mga bakuna ang na-administer sandig sa Hulyo 24 nga datos sang City Health Office. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Champagne Diaz, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamo ging salamat alagad Champagne Diaz sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita. St. Joseph Vocational Technical Training Assessment Center kag Roxas City Government magatingob para sa educational sponsorship. Para sa paghatag detalye sa nga balita, yara sa line number 5 si alagad Isidra Basan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginaprubahan na sang konseho sang syudad ang resolution nga nagapanugot kay Roxas City Mayor Ronnie Dadivas nga magsulod sa isa ka kontrata kahupod ang St. Joseph Vocational Technical Training and Assessment Center sa katuyuan nga mabuligan ng mga kubos nga estudyante nga matustusan ang ila pag-eskwela sa nasambit nga eskwelahan. Ginpahayag ni Attorney Paul Baticados, Chairman sa Committee on Education, sang Konseho sang Syudad, nga ginsuportahan sa mayorya ang nasambit nga inisyatibo bangod nagapati ini nga kinahanglan mahatagan sang importansya ang mga pamatanon ilabi na sa aspeto sang ila nga pagtuon. Ginpasalamatan naman sang alkalde ang pagpahanugot sang konseho pinaagi sa pagpanikasog ni City Councilor Baticados bangod sunod diri nga pinaagi sini nga lihok mabuligan ang kabataan nga makaeskwela sang libre nga
kag maabot sang mga ini ang ilang nga mga handom sa ulihi. Sandig sa resolution, magatan-ay sang educational sponsorship ang gobyerno lokal sang syudad sa mga estudyante nga luyag mag-enroll sa mga technical vocational courses sa nasambit nga buluthuan. Sa nahibaluan, ang St. Joseph VTTAC among nagaisahanon nga technical vocational school sang Archdiocese sang Capiz nga natukod pinagi sa kaluan sang Caritas Italiana, pinagi sa pagpanikasog sang Capiz Archdiocesan Social Action Center sa diinang imposible man bangod sa dako nga suporta ni His Eminence Jose Cardinal Advincula nga anay Arsobispo sang Capiz. Sa karon nagabaton na ang nasambit nga eskwelahan sa mga estudyante nga luyag mag-enroll sa senior high school sa idalom sang livelihood track nga ginalakipan sang industrial arts kag home economics. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, Isidra Basan para sa 88.1 Kader FM. Madamong salamat alagad Isidra Basan sa gidulong report ri sa aton nga pangalagad. So thank you gid no sa Rojas City Government sa siniman nung inisyatibo og gudto nga makahatag sang sponsorship sa aton nga mga kauturan no kon mga kalagad naton nga pangita sang eskwelahan no o kon gusto mag-enroll sa mga technical kag vocational courses no kag sa liwat bukas mga kalagad sa gihapon ang St. Joseph Vocational Technical Training Assessment Center sa pagbaton sa luyag magpa-enroll sa mga vocational kag technical courses no subong man sa senior high school program nga gina-offer sa karon. Sa liwat pwede gid kamo no makabisita sa St. Joseph o kung magtawag sa numero 0930-262-4396 sa liwat 0930-262-4396. Sa dugang naton nga balita, Rojas Memorial Provincial Hospital nakapatigayon na sang pagpangbakuna sa masobra sa 6,000 ka individual. Para sa pagatag detalye sa nga balita, yara sa line number 4, si Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Lang nagkuanan do naglata. Amo ni mga kalagad no sa padayon nga pagatingwa sa gobyerno probinsyal kabulig man no mga ospital kag rural health units diri sa aton sa probinsya sang Capiz madamo na nga mga individual no ang natigayon nga mabakunahan. Diri sa Rojas Memorial Provincial Hospital ti masobra na sa 6,000 ka mga individual ang natigayon nga mabakunahan sa bulig no sining mga bakunang ginpadala diri o kung gitugyan sang gobyerno nasyonal. Sa liwat, yara sa line number 3 sa Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Nagdangat na sa 6,059 ka mga individual sa siyudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz ang natigayon nga makabaton sang bakuna gikan sa Rojas Memorial Provincial Hospital. Ginpahayag ni Dr. Edmarie Magallanes Turmon, Chief of Hospital sang RMPH, nga sandig sa ila datos nga napetsahan sang Hulyo 27, 2021, naglabot na sa 2,707 ka mga healthcare workers kag iban pa nga prioridad ang nabakunahan kag nakakumpleto sang duha ka dose, samtang 3,352 naman ang nakabato na sang una nga dose sang bakuna. Samtang gindugang pasini nga kalakip sa nasambitan nga datos, ang 360 ka mga essential worker ginagbaton sang bakuna gamit ang Johnson & Johnson vaccine nga bag-o lamang gintugyan sang gobyerno nasyonal sa probinsya. Kalakip sa nabakunahan kahapon nga adlaw ang mga frontline worker gikan sa Philippine National Police, National Food Authority, empleyado sang Capiz Electric Cooperative, sa senior citizens, mga individual nga may comorbidities, subong mga mga overseas Filipino workers. Ginpasalamatan naman sa nasambit nga doktor ang pagtinguha ni Governor Esteban Evan Contreras nga mabuligan kag maalalayan ang mga nagapanguna nga sektor sa Capiz. Agod makabulig sa nagapadayon nga pagpakigbato sa pandemya nga dulot sang COVID-19.
Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamong salamat alagad Maria Jean Lorin Balgos sa ginulong reporteri sa aton nga pangalagad. Samtang sa dugang nga balita, 436 ka panimalay sa Western Visayas nagkalawasak bangod sa habagat. Para sa pagkatagkaundan sa nga balita, yara sa line number 5 sa alagad John Kenneth Fabrigar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Naglabot sa 436 ka mga panimalay sa rehiyon 6 ang nagkalawasak bangod sa epekto sang southwest monsoon o kun hanging habagat, agin palala pa sang Bagyo Fabian sang nagligad nga semana suno sa Office of Civil Defense o kun OCD6. Sandig sa ginpagawa nga datos sinisang Hulyo 26 sa mga nasambitan nga numero, 86 ka mga puluyan ang totally damaged, samtang 350 naman ang partially damaged. Santo sa datos, 24 diri ang napagkit sa probinsya sang Antique, 263 sa probinsya sang Iloilo, 12 sa Negros Occidental, kag 139 naman ang sa syudad sang Iloilo. Ginahulat pa sa karon sang OCD ang report gikan sa mga probinsya sang Guimaras kag Aklan, subong man ang gikan sa syudad sang Bacolod. Samtang 612 ka mga pamilya o kun 1,149 ka mga individual gikan sa 42 ka mga barangay sa rehiyon ang naapektuhan sa nasambit nga lain sang panahon. Nakarecord man ang nasambit nga opisina sang landslide sa 6 ka mga barangay sa Tobias, Fernier, Antique, 2 ka mga maritime incidents sa nasambit nga probinsya, kag 42 ka mga ginbaha nga barangay sa Iloilo City. Nagtuga man sang kahalitan ang nasambit nga hitabo nga nagresulta sa 55,000 pesos nga kaperdehan sa sektor sang pagpanguma sa Tobias, Fernier. Sandig naman sa situational report sang Iloilo City Emergency Operations Center, naglabo sa 18 ka mga barangay sa syudad ang ginbaha ang ginalikipan sang Rizal, Palapala 1, Tanza Esperanza, Zamora, Concepcion, Tanza Timawa 2, Flores, Palapala 2, Inday, kag Tanza Bonifacio sa city proper, Bonifacio sa Arevalo, Sambag kag Dungon B sa Haro, Pali Benedicto, Santa Rosa, Hibaua Norte, kag Uñate de Leon sa Mandurriao, Barrio Obrero Lapuz, kag Kasing-Kasing sa Molo. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabrigar, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamong salamat alagad John Kenneth Fabrigar sa ginudong reporteri sa aton nga pangalagad sa dugang nga balita. Kaso sang COVID-19 sa National Capital Region nagtaas sa kapin 47%. Para sa pagkatagkaundan sa balita, yara sa line number 3 si alagad Ryle Marvins Mayordomo. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nagsakan sa kapin 47% ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa National Capital Region o kon NCR sa nagligan niya semana kung ikumpara sa ginsundan sini nga mga inadlaw. Ginpahayag na Health Secretary Francisco Duque III nga masobra sa 900 ka mga bagong kaso kada adlaw ang nabalag sa nagligan niya mga sinimana sa Kamaynilaan. Bangod dire, gintumo ni Duque nga kuntani magserbe ini nga wake-up call sa mga lokal nga gobyerno nga mas labi pa nga pasanyagon ang case finding, testing, kag contact tracing agon mangin mas epektibo nga mapakigbatuan ang paglaptas ng virus. Nagapasugot naman ang nasambit niya Tiglikom sa rekomendasyon sa Octa Research Group nga magpatigayon sa circuit breaker lockdown sa mga lokalidad yung mataas ang transmission sa COVID-19 bangon sa Delta variant. Apang sunod dire nga kinahanglan gihapon niya tun-an kag istoryahan ini sa mga medical experts kag interagency task force kun mangin epektibo ang nasambit niya lihok. Dugang paniduke nga kinahanglan man anay nga pamatud-an nga mayara sa community transmission sa Delta variant bago ini iga-implementar apang mas maayo gihapon sunod diri nga ipahamtang na lamang nga mayara sa malapnagon nga transmission agud hindi na maglala pa ang sitwasyon. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, ini si Ryle Marvins Mayordomo, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Madamong salamat alagad Ryle Marvins Mayordomo sa ginunong reporteri sa aton nga palatuntunan sa dugang nga balita. 8 ka close contacts ang Delta carrier sa Bacoor nagpositibo sa COVID-19. Para sa pagkatag detalye sa nga balita, yara sa line number 5 si alagad John Rafael Fabrigar. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage.
Nagpositibo sa RT-PCR test ang 8 ka mga close contacts ang isa sa 2 ka mga kaso sa Delta variant sa Bacoor, Cavite. Suno kay Bacoor City Mayor Lani Mercado Revilla, lunsay mga miyembro sa pamilya ang posibleng nalatnan sa Delta variant carrier sa Adas Tusi Village sa Barangay Molino 2. Bangod sini, pagpaliwigon ng lockdown sa nasambit nga subdivision tudtod Agosto 7, kagigapay dalom naman sa antigen test sa mga nag-i-star sa pulian sang kaparehong block sang pamilya. Gimpahayag sang alkaldeng wala anay sa magwa sa ilatag sa mga pulian, kag bawal man ang pagbisita bisan pa sa mga pamilya sang nagapuyo diri. Samtang, negatibo naman ang 5 ka mga close contacts ang isa pa ka Delta carrier sa El Grande Subdivision sa Barangay Molino sa East, apan nagapadayon gihapon ng quarantine sa sulod sa 2 ka semana. Katapusan ng adlaw sa lockdown sa El Grande, sang nagligan nga Lunes, apang kinahanglan sa gihapon nga gapay dalom sa antigen test ang mga residente nga magagwa. Sa matandaan, nagpositibo sa COVID-19 ang 2 ka mga kaso sa Delta variant sa nagligad nga Julio Jes kag 12, apisar wala ini nagbiyahe sa iban nga pungsod, apan suno kay Revilla nga nagpadulong sa Metro Manila ang nasambit nga carrier. May 250 ka mga pamilya nagapuyo sa Adas Tusi, samtang 900 naman ka pamilya sa El Grande ang nagbaton na sang relief goods sa mga nagligad nga semana. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, ini si John Rafael Fabrigar, 88.1 Kadar FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamong salamat alagad John Rafael Fabrigar sa ginunong reporter sa aton nga pagapangalagad sa dugang nga balita sa Caritas Cardinal Advincula, ginpanginbulahan kag ginpasalamatan si Heidelin Diaz. Para sa pagatag detalye sa nga balita, yara sa line number 4 si alagad Leonard Mira. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Kilala sa Arsobispo sa Manila ang kadalagan ni Heidelin Diaz sa patag sang weightlifting sa Tokyo Olympics 2020. Suno kay Archbishop Jose Cardinal Vencula, makabig dako nga inspirasyon sa tagsa ka Filipino ang kadalagan ni Diaz bilang 11 nga Filipino gold medalist sa Olympics sa halos 100 nga tuig sang pagpasakop sang Pilipinas sa kompetisyon. Ginpahayag pa ni Cardinal Advencula nga maragtason para sa mga Pilipino ang kadalagan ni Diaz bangod sa nagkalain-lain nga problema nga ginapangatubang ilabi na ang pandemya, nangin madilagon ini sa hampang agud makuha ang una nga bulawan sa nasambit nga paindis-indis. Sa matandaan nga sang tuig 2018, nangin bisita si Diaz sa ikalima nga Philippine Conference on New Evangelization 5 sa tuig Lessening Heart with Cardinal Luis Antonio Tagle. Sa diin ginpahayag sini nga kabahin sa pagkaatleta ang madusmo, mapierde kag masakitan, apang gintagaan importansya sini ang pagtuo sa Dios kag sa ikasarang gintugyan sa iya. Bangod sinigin pasalamatan sa nasambit nga obispo si Diaz sa pagsalig sini sa Ginoo sa tagsa kahampang ukon pagpasakop sini sa anuman nga kompetisyon. May kabugusan nga 224 ka kilo ang ginsakwat ni Diaz, agud maangkon ang bulawan nga medalya sa diin mas mataas sa 1 ka puntos kumpara sa 223 ka kilo nga nasakwat ni Chinese Olympian Liao Qian. Ginkalipay sang pumuloy ang Pilipinhon ang kadalagan ni Diaz kag hinyo sang madamo nga netizens sa gobyerno nga pasanyugon ang suporta sa mga atleta nga Filipino. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Leonard Mera, 88.1 Kadar FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Madamong salamat alagad Leonard Mira sa ginunong reporter sa aton nga pagpangalagad. So congratulations sa liwat sa kay Heidelin Diaz. Grabe nga mga premyo no ang nakuha ni Heidelin. Magluwas sa premyo dito sa Olympics no, may ara pagid sang mga incentives nagikan sa mga pribadong sektor no, mga pribadong individual kag bisan ganit diri sa Iloilo no, may ginatugyan no, may gina-offer si Mayor Jared Treñas, ano gaito? Free batchoy for lifetime. Wow. Batchoy kag may isa pa. Basta mayara. Ang iban, ang Philippine Airlines, ang AirAsia, mayara man lifetime nga offer para kay Heidelin Diaz no, ang libre sakay sa eroplano ay sana all no. Amo na gani ginahinyo ta si si Alagad Ayin May Diaz nga hindi na magduwa-duwa pa no, nga mag-join man siya sa nga mga kompetisyon kanugon sang braso niya mo. So kabay pa sa mga kalagad naton no. Apisar kung kaisa maambalta tikulang ang tawag sini ang suporta sa gobyerno sa aton
nagapati kita sa gihapon nga madamo sang maalwan nga mga kauturan naton nga luyag magbulig, no? Kag lantawan yung subong, no? Nakit-an ang dako nga potensyal sa karon sang aton nga mga kauturan nga atleta. That is why, no? Ginapanawagan sa madamo nga netizens ining suporta, no? Kung pagpasanyog sang suporta sa mga atleta nga Filipino. So kabay pa makalabot ina, no, sa aton nga mga congressman, sa aton nga mga senator, labi na sa gobyerno nasyonal as a whole, mga kaalagad. Sa katapusan nga balita, mga pinakapigado nga pamilya sa Pilipinas pagabuligan sang Caritas Manila kag Azansure. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Magabuligay ang Caritas Manila kag Azansure Philippines sagod makapanagtag sang ayuda sa may 180,000 nga mga pigado nga pamilya kag 5,000 nga mga malnourished children sa Metro Manila kag iban pa nga probinsya sa Pilipinas. Suno kay Reverend Father Anton City Pascual, Executive Director sang Caritas Manila, nga muman ang nagaserbe nga presidente sang Radyo Veritas, tuman kadako ang epekto sang pandemya sa mga kubos hindi lamang sa peligro sa ilang kayong lawas kundi mangin sa ilang pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Patag ni Father Pascual nga ang pagbinuligay sang isa ka institusyon sang simbahan kasubong sang Caritas Manila kag pribado nga sektor kasubong sang Azansure Philippines, dako ang mabulig agud masabat ang kinahanglanon sa mga pigado sa positibo nga pamaagi. Magluwas sa anom ka diocese o kon 16 ka syudad nga matagan sa Metro Manila, nalakip man sa proyekto ang pila ka mga probinsya nga ginatawag nga NCR Plus kasubong sang Bulacan, Rizal, Laguna kag Cavite. Samtang mayara pa sang 18 ka mga dioceses o kon mga lugar sa iban nga bahin sang Pilipinas nga sarang nga makabaton sang ayuda. Kalakip sa mga ini ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cebu, Leyte, Southern Leyte, Negros Occidental, Negros Oriental, Iloilo, Capiz, Samar, Cagayan de Oro, Lanao del Norte, Bukidnon, Ozames. Samtang may araaman sa bahin sang Cotabato kag Tagum sa Davao del Norte. Amang napili sa proyekto amo ang mga pamilya nga nalakip sa mga ginatawag nga ultra-poor families o kung nagakita lamang sa mga manubo sa 10,000 pesos kada bulan anuman ang ilang relihiyon o kung grupo nga ginalakipan. Kaangot sini ginalauman man 5,000 sang malnourished children ang pagsuportahan sang Caritas Manila kag Azansure Philippines sa NCR Plus. Ginkalipay naman ni Azansure Philippines Country Managing Director Mr. Lito Tayag ang pagtingob sang ilang organisasyon kag Caritas Manila nga nagapating nga mangin mabinungahon ini nga proyekto kadungan sang ilang katuyuan nga mag-angkon ini sang positibong epekto sa kabuhi sa mga kubos nga pumuluyo. Magluwas sa Caritas Manila magabulig man ang Azansure Philippines sa Philippine Business for Social Progress kag Philippine Business for Education para naman sa Livelihood and Education Program kalunsay 2 man nga apektuhan bangod sa pandemya. Sa matandaan, ang Caritas Manila natigayon nang makapanghatag sa may 1.38 million ka mga pamilya kabulig ang pila ka mga pribado nga kumpanya kag organisasyon sa tuig 2020 sa diin nagpanagtag ini sa mga gift certificates o kon voucher kadungan sa pagpatuman sa mga community quarantine sa Pungsod, Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kagamoy ato ang kaundan sa ngaton nga pagbalita subong adlaw sang Miyerkules, Hulyo 28, 2021, diri sa aton nga pangalagad sa Kasak Special Coverage. May ngapon sa kay Ma'am Nikki Simon Oleo, kag sa tanan-tanan nga nagtutok diri sa aton nga pangalagad, madamo gid nga salamat. Maraming tiyempo diri sa aton nga palatutunan sa Kasak Special Coverage. Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Renflor. Aton program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan man sa aton nga station manager, Reverend Father John Dave Balya.
Aton nga mga technical director alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Partner technical alagad Maria Jean Lorene Bagos. Nanging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao. Naman sa alagad Real de la Rosa nga nagasining, hindi importante kung gamay ka o kundako, basta sa masakit gawin lamang mapahilayo. Kag basta yung pagtuo, hantop gid sa makaako. Mayong hapon, kag God bless Pilipinas! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tao.